Okay guys, so start sang aton nga recording. You may turn off your camera, mute your mic, and then if I have some questions, matawag lang ako sa inyo. If I have some questions, I am going to ask you, and then after, I will, you may answer. But please bear with me, especially kung may ara pong mga pamangkot, please sabat ka mo para mabalaan ko nga press, ang wala kakadula ang akon nga internet, okay? So let me just start with my presentation. Okay, can you see my screen, everyone? Yes, sir. Yes, sir. Thank you so much. Okay, thank you. So we are going to study some technical terms na ginagamit natin sa aton yung front desk operations, and then at the same time, ang different nga mga equipments nga makita natin sa front desk. So this class is being recorded. I will have this uploaded karon sa YouTube channel ko para nga inyo liwat malantaw, or for those who are absent, pwede man nila malantaw. Ini kay may mga nag-message sa akin nga ma-absent sila for whatever reason. So it's okay for as long as hindi maglampas, as what I have told you before, hindi maglampas sa 80%. Dapat gali nga hindi ka mo magnubo sa 80% ang inyong attendance. Okay, so let's start with the number 1. So always read and understand the manual of operation for each equipment. So makita ta ini nga naka-label perme sa front desk. Either sa computer, cash count machine, scanner, etc. For what reason? Ginabutang ini para nga ang aton nga pag-operate sang machine, hindi naton ma-abuse ang pag-operate sang machine, and then at the same time, hindi maguba ang machine nga ara nakabutang sa aton nga counter, which is the front desk office counter. Okay, number 2, be sure that equipment are not damaged or not defective. As we all know, using damaged equipment or defective equipment may also have may create additional damage pagid. So being a front desk officer, no, or a front desk agent, it is our responsibility to make sure and to endorse and to double check nga ang aton nga ginagamit nga mga equipment are not damaged or not defective. When we say defective, mga guba nga equipment. So in case, for example, nakakita na kita nga daan nga may medyo ang printer guba, because we have to take care of this as if aton ini, no? Because in the event, for example, nga magubaan ka sa isa ka equipment, you have to call sa IT department or you have to call the engineering para kayo liwat, which will take some time. And then in the event, for example, nga ang ina nga equipment is defective or damaged, during the time nga damo sa naga-check-in, it will also have a problem. Mabudlay mag-check-in sa mga guests. That is why, as a front desk officer, you have to make sure nga ang inyong mga equipment are not damaged or defective. Okay? Can you hear me? You're still with me? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Let's continue. Yes, sir. So, clean the equipment after its use. Okay, so ang iban, do not keep them wet. Sorry, wala ko lang nabutangan. No? So do not keep them wet. So hindi pwede nga mabasa, especially ang aton mga computer. Let me just edit this one, ha? Okay, sige. So do not keep them wet. And then pagkatapos, we have also use the equipment for different purpose. So, ang aton nga mga equipment, may ara kita nga mga different purpose, no? So, let's say for example,
ining mga stapler naton or ang aton yung mga ginagamit sa mga front desk officer, we have to make sure nga gamito naton ang aton nga paraphernalia or ang equipment kung siya diin sila intended nga gamiton. Okay? Especially mga computers, for example, no? Or ang aton nga mga, let's say, mga gunting, mga importante gid that we have to take good care of them, especially kung kamo ang naka-duty because tanan ina gina-audit. So, mabudlay if sa inyo maguba ang isa ka equipment, if hindi ninyo ma-justify nga guba ng ingadaan, there is a possibility nga pwede pa ina nga ma-charge sa inyo. Okay? Sorry. So, ano ang mga tools? Okay, so ano ang mga tools nga ginagamit naton? Ano ang mga front office tools? Okay, so nagkailain-lain nga mga front office tools or mga tools or ang mga equipment nga makita naton sa isa ka front desk office. So, ang akong diri guys nga lista, this may be kulang. Ang iban siguro may ara nakita nga mga additional. So later on, if may ara kamo additional nga mga inputs nga pwede ninyo idugang, you are feel free to inform me para nga ma-add naton diri sa aton nga mga lista. Okay? So of course, what is tool? So is any instrument or simple piece of equipment that you hold in your hands and use to do a particular kind of work. Okay, so ang una gid nato no nga makita naton, we need to have calculator. Okay, so it's used to calculate financial computation. Now, kambalon man naton nga ang mga front desk officers are very good in math, pero when we are dealing with money, siguro importante gid nga dapat may ara kita sa calculator for what? Para hindi kita magsala nga aman. Anything nga kulang sa inyo at the end of the day after sa inyo nga shift, possible nga pwede i-charge sa inyo kung kulang ang inyo nga kung hindi balanse. Kung hindi balance ang payment sa inyo and then at the same time kung hindi balance ang inyo ginpagwa nga kambyo, kag ang ginbaton ninyo nga kwarta, so this is a necessity. Very important nga dapat may ara kita sang calculator nga makita naton sa aton nga front desk or sa aton nga work area. Okay? Number 2 is the credit card imprinter. Okay, so sorry, pero subong, sometimes wala na kita nagagamit sa credit card imprinter but we have the POS. Okay? When we say POS is the point of sale terminal. Okay? Guys, nakakita na kamo sine, especially kung nagagamit bala kamo sang debit card sa Robinson, nakakita na kamo sina sang daw POS terminal. Were you in credit card POS? This one. Kita niyo na ni? Yes, sir. Yes. As of currently, damo na sang nagagamit sang credit card. That is why we have this what we call the POS. So, point of sale terminal ini siya. Ginaswipe dira ang credit card and then that already serve as the payment sang aton nga mga hotel guest. In the morning, ginasettle ina naton kung ano ang transaction naton. From the previous day, we have to settle before naton liwat ina magamit. So dapat dira mismo pag nag-input ka mo, hindi dapat nga magsala ang pag-input sang amount. Otherwise, you will have a problem. Ipavoid mo so medyo mabudlay because it will take some time to process. And trust me, you don't want nga magsala sa paggamit sining POS nga aman because sometimes we have guests nga very delicate sang ilang nga credit card. Pagkahatag nila sa inyo, hindi nila gusto nga iswipe pabalik-balik. So you just swipe it one time. That is why nga ang mga front desk officer, gina-training gina sila on how to use this. Okay? Ang imprinter ni, sang una, ini niya ginagamit pa, pero currently subong, much online na, no? So, mas maayo nga POS na ang aton nga
ginagamit. And number 3, we have the credit card voucher holder. It is used to hold the credit card during business transactions to make it easier and organized. So ara bala ang paper nga ginapagwa sang POS ginadala ina sa bangko. So dapat you have to be very organized sina. Kay kung madulaan ka sang isa sina ka voucher and then that voucher for example is 15,000 pesos, wala ina na collect sa bank, then you as the front desk officer will be the one responsible sa pagbayad sinang nadula nga voucher with the equivalent amount. Okay? Now, let's continue. So, ang currency detector is used to determine whether bills or coins are genuine or counterfeit or real. Kakita na kamo sinis ang currency detector nga ginagamit sometimes sa mga cashier to check kung ang 500 or 1,000 pesos is fake or real. Have you seen this sa mall or sa mga cashiers? Kakita na kamo sini guys? Yes, sir. Okay, very good. So this is up to now, Up to now, this currency detector is very important. Ini nga kung malutsan ikaw sang fake nga money and then imo nga duty you will be the one responsible for that. Hindi mo pwede itudlo nga ay ma'am nang wala man kuya kabalo basta ginbaton ko lang. No, because for ikaw ang nag-handle sang cash, ikaw ang nag-handle sang kwarta, so ikaw gidya ang responsible for whatever nga matabo during your duty time. That is why ang mga cashiers, they are trained ina sila to check kung ang bill is counterfeit or fake. Okay? Another one are sundry stationery items. They are used to process and manage documents during clerical function. This includes staple holders, puncher, clips, folder paper, pens, pencil, among others. So, daw mga supplies. So, dapat hindi kasi ni madulaan nga kinahanglan mo ini during the time nga nag-check-in ikaw or nag-check out sang imo nga mga guest. Mas ma-fast lang ko guys kay very malang niya. Very simple malang. So mga front office equipment. So let's do the front office equipment. Excuse me, may nagasulod lang. Okay, so front office equipment. So anything that kept, furnished, or provided for a specific purpose. Okay, so number 1 naton is the reception desk. So reception desk is usually the place in which guests make the first impression of the hotel. It is also the communication center of the hotel. That is why ang aton nga reception or ang front office desk naton should be presentable sa guest. Imagine may ara ka, first time nga guest nga makadto sa imo nga hotel, and then pagkatapos ang imo nga front desk mahigko daw ay wala bulak daw ang iya nga first impression ay abi ko 4-star hotel ini or abi ko 5-star hotel ini nga aman niya daw medyo mahigko. So this is the first impression of the hotel gid nagakatabo, because when you go to the hotel hindi iya nga una nga diretso ikaw sa room or sa spa. Ang una mo gid makita is the front desk. That's why it is very important nga ang imo nga reception desk or the front desk should be organized. And then at the same time, it is also the communication center of the hotel. So kung may mga requested guest pakadto sa concierge or may requested guest for example pakadto sa accounting, sa marketing and sales, sa F&B, sa rooms in charge for example, dira tanan nagakatabo. Okay? Okay, let's continue. Next one is the cash register. It's used for calculating and recording sales transactions. So daw amo ini ang kaha naton sa hotel because nga aman may ara man niya Japon nga nagabayad using cash.
So dira na naton gina-process. Although lain-lain man niya ang tsura sa cash register. Sorry. Lain-lain man niya ang itsura sa cash register, but the fact that others are still using cash to pay, dapat may ara kita sa cash register nga dapat naton nga ginagamit. Another one is computer. It used for digital monitoring of accounts and profiling of the guest. It used to produce, save, and store a range of internal and external use of documents. You all know already kung ano ang use ng computer. Okay. We have the fax machine. Guys, I don't know kung naabutan nyo pa nino, pero ang fax machine, sang una, amo ni ang ginagamit para magpadala sang message. Ginasulod na di ang papel and then pagkatapos ginadial ang number, ang message nga na, nagatransmit ina electronically dito sa pihak nga fax machine. Pero subong, we don't do it anymore. Ano na ang nagbaylo sa fax machine, if I may ask you? Instead of using fax machine, ano na usually ang ginagamit natin, subong? Anybody? Printer na. No, ang fax machine, guys, nag-transmit in isang message. Let's say, for example, ang bond paper may message, isulod mo na di, masulod na di, dayon magwa diliwat ang bond paper diri sa dalom. Pero ang message nga nakasulat sa bond paper, naga-transmit inapakadto sa pihak ng fax machine kag i-print na tuliwat. Subong, wala na kita masyado nagagamit fax machine. Ginatawag na ni natin yung daw obsolete na, or meaning daw luma na siya. So, ano ang replacement naton sa fax machine na, subong? Any idea? Printer, sir. Yes, sir. Sorry? Email, sir. Internet. Email, yes, email. Tanan naton yung mga files, gina-attach na lang naton sa email, gina-send na lang naton sa email. So, in 5 to 10 seconds, mabato na ang attachment sa email. Pwede na naton i-print, no? Using, of course, the printer here, hindi ko na napag-i-discuss, kay balaan nyo man na. We have the surveillance camera, or ano gani ang isa naton ka-term for surveillance camera? 4-letter. CCTV. Yes. Ano meaning isang CCTV? Closed circuit television. Very good. Okay, so nga nagabutang kita sang CCTV. It is because ang front desk officer makawat sang kwarta amo na ginabutangan sang CCTV. Is that the real reason? No, sir. It's for the security Security sang? of the establishment and also the guest. Yes, thank you. Very good, no? So we put the CCTV not because we don't trust our employees. We put the CCTV there para lang nga mag-record, pero we are not anticipating that something may happen. Pareho man as extra nga gulong sa salakyan. We bring extra gulong sa salakyan because we are anticipating nga base maflatan kita, may ibaylo kita. So we put CCTV for the main reason nga base may matabo dira, it can be recorded for the protection not only of the guest but also of the employee. Okay, kay maghambal na for example nadula ang kwarta ginkawat ni Mr. Lim or ni Mr. Cruz. Okay, can we please check the CCTV kay base man niya wala yayagin ko ni Mr. Lim or ni Mr. Cruz, base lain ang nagkuha. Sang una, wala kita sina. That's why mabudlay i-establish ang fact. Mabudlay i-establish ang mga tuon nga nagakatabo. But because even sa akon nga office, I have CCTV. That's why ang akon nga study hub, ginabayaan ko lang na bisan wala na ko dira, wala na bantay, may mga students pa nang gatuon, I am confident nga if something happen, may ara recording nga pwede gamiton. Okay? Telephone, no need to discuss kung ano ang telephone. Okay, so front office paraphernalia. So ano ang paraphernalia? Equipment, apparatus, or furnishing used in or necessary for a particular activity. So we have the filing cabinet.
It used to store, maintain, and protect hard copies, both internal and external use documents. Pero subong guys, usually sang una gagamit gid sang filing cabinet. Pero subong daw hindi naman masyado gid ang filing cabinet nga ang ginagamit naton are already hindi na hard copies. We have soft copies na nakasave na lang sa computer, and if there is a need nga i-print, dira lang i-print. Unlike yasang una nga gina-print gid naton every document nga aton nga ginagamit. Sa subong niya hindi na. We have the soft copy na lang. Now, isa pa gid ini nga wala na naton ginagamit subong. Key rack. Kita niyo yung mga yabi? Subong guys, ano na ang mga yabi naton subong? Card, sir. Yes. Card na 4-letter word. 4 letters. Starts with letter R. RFID. Nabalaan nyo ng RFID? Yes, sir. Radio frequency identification. So RFID na ang ginagamit naton. Subong nga aman, this is more secure. Sang una, nakaabot pa kuya sa hotel nga amo pa ni ang mga key nga ginagamit sa doorknob, ginabutang mo pa. Pero subong niya, ginagamit na yung RFID because kung ang amo niya key madula, may duplicate gid man ang hotel, pero sometimes you have to pay expensive. Although the RFID card, ginagamit naman ina, pero kung madula gid man naton, hapos lang siya i-deactivate. Pero for example, nadula mo ni ang 224 nga yabi, may nakapulot nga iban, dira lapit sa imo hotel. So ma-assume ako nga yabi ini sang room 224 sa amon ang hotel. Pwede ko magsulod. Pero the RFID, hindi mo mabalaan because dira sa card, wala na daya sang may nakabutang. Wala pa ko may naka-encounter nga card, nga RFID card nga ginabutang ang room number. Wala pa. That is also for security purposes. Lapel microphone, usually ginagamit ini naton sa front desk man, especially if naga-check-in kita sang groups. 150 students, 100 ka empleyado, 50 ka barangay captain, mga 200 ka mga konsihal, sa isa ka hotel mabudlay maghambal without the lapel microphone. That's why this is used for proper communication. Safety deposit box, guys. Makita nyo, ang safety deposit box, diritanan pa sang una nakabutang sa front desk. So kung may ipa-store ikaw, dalon mo sa front desk ang imo jewelry, dalon mo sa front desk ang imo kwarta, dayon dira mo ipa-store. Subong niya, laina ang setup. Every room has their own safety deposit box na. Dira na ginabutang ang safety deposit box sa kada kwarto. And then pagkatapos, the guest, they have the option to use it free of charge. Only that, pag nag-check out ikaw, gina-check gid ina sang front desk kay base ginbilin mo nga nakalock ang safety deposit box with the PIN code nga ikaw lang kabalo, hindi na nila magamit. They will have to reformat it. That is why sa akon nga mga encounter sa hotel, when we have the safety deposit box, every time naga-check out, naga-room check gid to check not only kung may mga nabilin ang guest or may naguba, including the safety deposit box. Okay? Two-way walkie-talkie, ginagamit man ni Japon, mga radio handheld devices, ginagamit ini, especially sa mga drivers, sa mga gardeners, sa kitchen, security guard, they are still using this one for communication nga. They are not allowed to use their cell phone. Okay? Complaints register form. Usually guys, ang complaint register form and even hindi lang complaints but even ang suggestion and then ang appreciation, sometimes nakabutang na ina dira tanan sa imo nga room.
makita mo na tanan sa imo nga room, i-drop mo na lang na dayon sa drop box after mo mag-check out para mabasa sang hotel. In case you have complaint nga naga-require gid ya sang immediate attention, nagakadto ka sa front desk and then you inform them para madaan nga daan sang immediate attention sang front office manager. Are you still with me? Yes, sir. Yes, Yes, sir. sir. Yes, sir. Yes, sir. Continue. So the cork board, balaan nyo ni ko anong cork board ha, ginadisplayan sa mga important nga mga information. Even sa office ko, gagamit ko sa cork board para nga hindi malipat ang akong mga empleyado sa mga memorandum or sa mga notice nga ako niya ginahatag sa ila. Now, daily running sheet or ang ginatalawag naton nga monitoring sheet, no? This used to as a checklist duties to be completed in a particular shift. Sometimes sa mga toilet may makita kamo da ano oras ginlimpyuhan, sino naglimpyo, ano ang status ng toilet kung malimpyo or mabaho, so may ara na da. So the same also sa hotel, may ari ni sila ginagamit nga daw checklist to monitor and to make sure nga ang tanan nila nga ilang mga dapat ulubrahon is matapos. Okay? Errand card used to track guest luggage movement in the hotel. Currently, subong daw wala na ginagamit. Ang ginagamit na lang nato niya instead of the errand card is the bag tag. Bag tag. Now, guest folio form to records guest cash and credit transactions in the hotel. Daw statement of account, daw SOA ang panawag sini. So dira naka-record tanan. Pila ang ginpa-room charge ni guest, pila ang iyang gin deposit, pila pa ang iyang payable, so dira tanan makita. Okay, so guest folio rack is used to manually maintain the hotel folio. Pero currently, subong niya daw wala nakita niya isang folio nga ginagamit because ang ato niya nga ginagamit subong online na. We have the logbook, ginagamit usually sang security guards. And then we have the luggage tags, hasta subong ginagamit pa ina para ma-label naton kung sa diin or para kay sino, kag sa diin nga room dalon ang mga guest. Because usually, sa mga bigger nga hotel, they don't allow their guests nga dalon sa babaw sang ilang nga guest ang ilang nga room, ang ilang bag, pero instead ginabilin sa concierge, ginatag sang concierge dayon sila mismo ang naga-deliver sa kada kwarto. Okay, ang room key card naton, so kana discuss ko na ni kagina. And then ang room rack naton is used to assist the front desk officer in accessing registration forms containing all guest names and room number. So usually amo sini. So dili nakabutang ang key dayon sa sulod sinaara nakabutang ang iban nga mga guest details. Okay. Guys, amo lang sina ang mga ako gin pabutang nga paraphernalia para sa hotels naton. Are there anything nga gusto ninyo i-add? May gusto kamo idugang? Ano pa ang iba ninyo nga na-notice nga wala dira sa ako nyo ginpakita sa inyo? Ira, may idugang ikaw? Wala naman, sir. How is your candidacy, Ira? Ira, nagapadalagan ka, Ano no? to, sir? Nagapadalagan ka, no? Student government? Wala, sir. Lain tayo nga Ira, sir. Okay, Ira okay. Adukal. Tayo, sir, CSO. Si Adukal, gali si Adukal. Correct. Okay, so usually amo sina ang aton nga mga amo sina ang aton nga mga paraphernalias or mga ginagamit naton. Of course, guys, sa check-in, I'll just give you an example. Sa Marco Polo Plaza, Cebu, wherein I am a VIP,
every time mag-check-in ako sa Marco Polo Plaza Cebu, we have a different counter. So, ang counter namon is para sa mga GHA member or ang ginatawag na Global Hotel Alliance member. Membership ina sang mga guest nga nakalabot sang 30 nights nga stay sa Marco Polo Cebu for 1 year. Separate ang amon nga check-in counter because the moment mag-abot kami, ara na yan naka-ready na tanan, ara na ya ang amon nga yabi, ara na ya ang amon nga keycard, ara na ya ang registration form, and then ang namian ko sa Marco Polo Cebu because ang mga VIP nila nga guest may ara separate nga elevator. So, lain-lain ang every hotel, they have a different treatment man sa ilang mga guests. I'm not saying nga ang ginatreat lang nila maayo is ang ila lang VIP, no. Pero you get a little bit more of a VIP treatment, especially kung frequent ikaw nga guest sang isa ka hotel. Okay? So, guys, amo sina para sa aton mga paraphernalias and then equipments needed sa isa ka front desk nga setup. Do you have any questions?